Sa trabaho, siya ang masaligan. Pero matapos ang obra, siya pagid ang ginakabing go-to guy sa iyang basketball team. Aton kinalahon ang utility worker nga most valuable player sang Barangay Tangub sa Bacolod sa sining episode sang Bida sang Liga. Halin sa pagpanglimpyo hasta sa pagpangayo sa mga equipment sa trabaho. Wala sang adlaw nga nagapangindi ang 34 anyos nga si Ricky Despi. Pati na gani pagpaminta sa mga atop, mapisan kag masaligan ang utility crew. Pero hindi lang sa trabaho, bida si Ricky. Matapos sabi sa niya nga obra sa hardcourt naman siya, nagabirada. Si Ricky ang ginakabig go-to guy isang Barangay Tangub kag nagligad lang napili nga most valuable player sa Greg Gasataya Basketball League 2025. Paano mo nang ginag-champions ng pangulong ng obra? So, sila na pagka-ubra, pagka-aga, pagka-hapon, out ko la 5. Kung may ampang pagkagabi, ampang naman kay... Ako lang nga dugang sa akong income siya mo. Ginalang ko man na, mga biyang ko man. 23 seconds remaining. That's Despi for 3. Na-surprise hindi kay... Wala ko ka-expect nga ako, tumakuha mo kay sa piyak nga team, damo mo ito ka bakod kag. Siyempre, nagkapasalamat ko kay kung Greg nga, ginya ko lang chance nga makuha ko ang season MVP. Kagda ko ginabulig sa akon. Istorya ni Ricky, nag-tryout na siya sadto sa pila ka mga kolehiyo sa Bacolod. Pero napaslawan siya nga mangin kabahin sang team. Tubtob nga nakalabot siya sa paghampang sang basketball sa Sara, Iloilo. Damo naman ko na agyan ng mga liga ng mga tag ko. Sa Iloilo, nakasulod mo ko to. Galing practice lang eh. Sa mga regional. Bacolod, di sa una, mga out of town, mayara man. Ginakuha ka ng import? Oo, mayara man na sa Putibidra, sa Bilao, Escalante. Di sa bungay na ako nag-ampang sa mga tutang ko mga layo. Wala kami obra mo. Para sa misis ni Ricky nga si Chloe Shane, bonus na ang mga awards nga nabaton ni Ricky. Bangod sang iya kapisan sa responsibilidad bilang amay sang ila duha ka mga kabataan kag pamilya. Di ka mo din nagkilala, ma'am? So, kapag lang man, sir, may liga, laging pa siya import. Fun-spot. Idol, manamon. Basta nga naging tugpo-tugpo sa magulang naman. Pangayaw na si Kalesino. Pangayaw siya, ginapakusan kay import mo. Papay man ang coach mo. Nalipay man si Chloe nga madamo sa mga basketball fans ang naka-appreciate sang effort ni Ricky, ilabi na sa hampang. Thankful man siyempre damo man pala naka-appreciate sa iya talent ng effort man. Sino mga do early influence sobrang duduga na si Moged na mag-basket ka? Siguro ang ako niya mamagpapas at mga pamilya ko. Kaya sa una, kung di ko may pangaragin sila mo. Kaya ang mama ko gaya pero may kung bisa sa amo lang barangay kung magampang todo cheer gina siya. Siguro ang mga advice ko lang sa mga bata nga gusto kuha ang ilang handom sali lang sila sa Ginoo ka todo lang focus practice kung anong ila gusto kay makuha nila. Si Ricky ang isa man kaanay athletics athlete sa high school. Handom niya nga makahampang pa sa iban pa nga mga dalagko nga liga agud makabulig sa pamilya. Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.